Stains Technology. Aksyon, balita, banat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang kinagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radyo! Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Mayong udto Pilipinas! Aksyon, balita, banat bulig mga palayag na sa sining adlaw mga kaaksyon sang Webes. Yari kita sa ika-20 ng adlaw or petsa sa bulan sang Oktubre tuig 2022 mga kaaksyon. Maro bisi-bisi na ang aton sining palibot sang syudad bangod nga nagahilapit na ang pinaka-highlight sang Mascara Festival umpisa sa tung October 1 tubtob October 23 mga kaaksyon ting dalan lakson sining adlaw mga kaaksyon masyado na ka-busy no. Bangod nga may mga ginapang install, ginapahamtang na nga mga kiosko, may mga stage dira nga ginapatigayon. Likewise sa est nga portion sa ato sining syudad, no? Sa isa dira ka subdivision blaw nga hangged man mga kaaksyon madra man iga patigayon ng electric mascara sa palabuton nga adlaw mga kaaksyon kag dira sa Paglaom Sports Complex yara dira mga kaaksyon ang pila ka kaywatan kag highlights sang aton sining Mascara Festival. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Siling sang iban kabayunta nga hindi lang tanim bag-ulan brahaw kay baho sa nabilin nga adlaw mga kaaksyon kabayunta nga magkabawi-bawi man sa negosyo ang atong siling nga mga kauturan nga may mga kiosk dira sa mga lugar nga like sa public plaza no. Dira sa Bay Center Bay Center dira sa Baywalk bla o kag kalakip man sa NGC sa New Government Center Lakson dapat makabawi-bawi man sila no sang ila sining negosyo hamakin mo ka dlagko sang arkila no sang kiosko do 20 or 25 for 3 days mga kaaksyon. Ay, perte. Di ko maglain ng tiyempo, paano pa makahisayod ini sila kag paano maka-income ini sila sang maayo. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo.
Aksyon Radyo. Sige lang base bala magugyon man ang panahon pero ti si Obet mga kaksyon gahana man kagati ang direksyon niya paluzon man pero hindi gid kita magsalig sa tiyempo. Mas manami nga makapreparar kita mga kaksyon. Ilabi na sa mga nanubuan nga mga areas bala kaya ang pagulan-ulan mga kaksyon at hindi gid mamasado kabasko kabayunta nga magpaiway lang ini ang malain nga tiyempo mga kaaksyon, no? Sige, inopdanay kita tubtob sa takna launay media sa pagdulong ta sa mga balita gikan sa aton sini nga mga aksyon unit reporters on standby na sa ila sinitag sa kama areas nga handa na karon dugay-dugay sa pagbalita mga kaaksyon. Kalakip man ang ato sini nga mga kaaksyon sa mga kapurukan kag kabrangayan diri sa syudad sang Bacolod. Welcome diri sa inyo sini nga palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon, aksyon Radyo. Kalakip man mga kaaksyon nga ginatamyaw tang mga kaaksyon ta dira sa Oriental Negros, no? Sa Occidental kag Oriental sa mga banwa kag syudad. Kalakip man sa probinsya sang Guimara sa syudad kag probinsya sang Iloilo sa Capiz, sa Clanin Antique kag tubtob sa malabutan sa aton sining nga waragwag sa sining nga udto. Kaming bahala sa pagdala sa mga balita while nagatutok kamo diri sa aton sining nga balitaan. Sa kinanda na ko ang inyo sini kaaksyon sa kahanginan, Aksyon Rex Cantong. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa atong sining pangalagad karon dugay-dugay sa Kapitolyo Provincial dalon ni aksyon na Marlon Hinovia ini may kang tanan sa bag-o nga DILG Provincial Director nga si Director Sumagaysay nakigsapol sa mga key functionaries sang gobyerno provincial. Sa balita naman kay Aksyon Art Tayhupon sa Bacolod City Government Center, ini may kangtaran sa delivery kag distribution sa mga school supplies antes ang full implementation sang face-to-face classes. Preparado na suno kay Councilor Al Victor Espino. Sa BCPO naman nga balita mga kaaksyon na third batch sang augmentation alin sa Pro 6 nagabot na kahapon sa hapon target sang BCPO nga security personnel para sa maskara nalabot na. Sa Nukpo naman nga balita, gabalita ni aksyon na John Diaz, isa ka rebuilding nga naka-inkwentro blas ang tropa militar sa inkwentro sa syudad sang Himamaylan, nagsungka. Street level individual ho, dakop sa buy-bust operation sang syudad sang Silay. Dalon na karon dugay-dugay sa balita ni aksyon na John Diaz mga kaaksyon sa Nukpo. Samtang sa balita naman sa kay aksyon Alvin Graba sa patrol mga kaaksyon ini may kangtanan sa sining palayag sang Philippine Drug Enforcement Agency. Coast Guard kag Maricom padayon sa ila interdiction operation kadungan sa selebrasyon sang maskara. Sa balita naman sa area sang syudad sang Sagay, miyembro sang LGBTO ginlutang bangod sa pagpangimon motorsiklo nga gingamit sang suspect bilang getaway vehicle na recover sang kapulisan.
Samtang sa balita naman kay Aksyon Nelson Patinio sa area sang Calatrava, suspek sa pagpanglutang sa syudad sang Sagayong at taga Banwa sang Calatrava, isa ka rebel returne. Sa balita naman kay Aksyon na Vidya Pasible sa Banwa sang Binalbagan, wanted nga persona bangod sa kasong grave threats arestado sa Banwa sang Binalbagan. Sa balita nasyonal mga kaaksyon, signal number 1 ginbatak na sa 4 ka lugar bangod sa Bagyo Obet. Full face-to-face classes sa Nobyembre 2 madayon sa mga public schools mga kaaksyon. Kaga 335 milyones pesos na dula sa gobyerno sa 4Ps suno sa Commission on Audit. Presyo sang brown sugar ho, subo-subo man ni nagsaka, no? Ambot kung pilang presyo sini, pa-check ta lang sa aton sining patrol, no? Presyo sang brown sugar nagsaka ang hilanat. Ang presyo ya sini kag 5 ka mga persona patay sa landslide sa Malitbog, Bukidnon. Aksyon Rex Canto, kinkilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, mabatian sa diligid lamang madugay, mahina ang kalaban. Bali 66 dias na lang ang nabilin kag Christmas Day na, kag 73 days before pa man mag New Year's Day celebration mga kaaksyon. Kag di welcome naton ang tuig 2023 mga kaaksyon. Ayos, sige, sa mga kaaksyon ta, i-like lang kag i-share ang ato sining Facebook page. Kay tirahon tay na karon dugay-dugay, no? Palihog lang like kag share ang ato sining Facebook page plus ang inyo sining mga mensahe, mga kaaksyon, no? Kay tirahon tay na karon dugay-dugay diri sa aton sining pangalagad sa inyo sining palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Ayos, naligid lang matagtanay pila ka mga commercials. Balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay sa mga informasyon na nga natipon sa aton sining mga aksyon reporters. Pagkatapos lamang sini, Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pila ka importante nga mga pahanumdum. Ayos, manamyata na ya sa mga kaaksyon ta nga nagapamati sa sining udto. May lang pag-monitor sa kay Ana Sinoro, no? Thank you, Gida. And Jerin Santana, Maita Ramos Chungko, Janilo Sansino, Linlin Velasco, sa kay Edwin Pantaras, Estrella. May lang pagpamati Estrella. Ay, pwede Emilito Campo Malayas, may lang pagpamati, no? Probilino Marquino, thank you so much, sir. Emily Hindrala, Elizabeth Gamala, Jonaline Inyaldi Crepito, no? May lang pagpamati. And likewise sa mga kaaksyon tang iban nga naga-monitor sa aton sining pangalagad. Liog ta like kag share sa aton sining Facebook page. Kay Melvin Finyafel, salamat gid. Kag kay Florencia Villacampa from Purok Mahimulato na, Barangay Banago, mga kaaksyon. Sige, daligid lang kay matagta na pila ka mga commercial sa balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name,
age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung sana, ano nang nahuya, ako makulang. Ay, sabi, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat, Bulig. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:05 na nga oras, 12:05 na mga kaaksyon. Sa way pa magka-timo-timo sang palanyagahon, pag timo-timo na kay lambadahon tang mga balita karon dugay-dugay sa ato sining nga mga aksyon unit reporters. Standby Aksyon Alvin Graba sa patrol. Unahon ta ikaw dira, no? Subo-subo maning balita ho. Dito sa Banwa sang Valle Hermoso, Oriental Negros mga kaaksyon. Bangod nga isa ka barangay kagawad dire ang ginlutang mga kaaksyon kag patay ini ang naghimo sang krimen suno sa initial report sang mga otoridad naton is mga miyembro sang New People's Army o kon NPA mga kaaksyon, no?
na tabo ini sa mountainous part sang barangay Tabon, Banwa sang Valle Hermoso, mga kaakson. Tining napatay nga barangay Kagawad, kilala ni sa kay Nuni Cardonia or Cadorna. Samtang ragas lakat ini sila sang iya sining nga bata ang binanggahan sang duwa ka mga armado nga mga persona kaginlutang ini ang barangay Kagawad in front sa iya sining nga batang babae, mga kakson, no? Ti ang suspect gilayon nga naglutang multiple times actually ni damo nga paglutang sa biktima, mga kakson. Ti ang report dere nga ang Leonardo Panaligan Command sang New People's ang natalana nga mag-release man sang statement sa pag-claim sining responsibilidad nga pagpatay sa sining barangay Kagawad. Gintag ni siya as intelligence asset sang Philippine Army, mga kakson. Subo-subo maning balita, no? Ay, perte. Sige, amo nang balita ta gikan sa Oriental side. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon, aksyon, radyo. Sa aton sa nga mga kakson, live extension na coffee mix anay kita, no? Ang Tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon, radyo. Gantuan taning balita ni Akson Alvin Graba sa patrol. Ini may kang tanan sa Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA, Philippine Coast Guard kag Maritime Command padayon sa ila interdiction operation kadungan sa selebrasyon sang maskara diri sa syudad. Yari ang countdown sang balita ni Akson Alvin Graba sa patrol. Akson Alvin. Aksyon Rex, halos 3 days na lang o kung 3 na lang ka-adlaw antes ang highlights ng Mascara Festival sa Siyudad ng Bacolod. Still nagapadayon ang hugot nga pagbantay sang mga katapos ang Philippine Drug Enforcement Unit Regional Office 6 pagpatigayon sining seaport interdiction. Sunod diri kay PDEA Agent Dalisay ang hepe sang interdiction unit diri sa Negros Occidental kung illegal nga droga ang paghahambalan sa koron paagi sa ila sining seaport interdiction operation sa Panago kag Bredco. Kontrolado pa nila Action Rex ang in and out sang illegal nga droga inapaagi man sa aktibo nga partisipasyon sang interagency task group diri sa Bacolod. Ina ang PDEA, Coast Guard, ang Maritime Group, ang Philippine Ports Authority kag iban pa sa pagbantay sa duha ka mga pantalan diri sa syudad. Ini suno man kag base sa pahayag ni PDEA Agent Dalisay ang iya sining mga personnel action Rex ang padayon nga naghimo sang interdiction unit dala ang ila sining ginatawag balang
narcotic detection dogs, narcotic detection dogs sa mga bus terminals, airport kag seaport. Agud dito nga usisaon ining cargos kag iban pa nga mga gamit o kun mga bag-abi sa mga pasahero. Although aminado Action Rex si PDEA Agent Dalisa nga kulang gid sila sa mga resources. That is why padayon ang ila sini nga pagkikangot man sa iban pa nga mga agencies sa subong man sa mga kapulisan. Kay ang target diri Action Rex suno sa ila dapat wala gid sang illegal nga droga makasulod sa mga seaports kag iban pa nga terminal while ariyit pa gihapon o kung nagahilapit na ining Mascara Festival Action na Rex. Ari ang pahayag ni PDEA Agent Dalisay. Sa Mascara, nakadeploy ang mga tropa, K9 and personnel para sa pagbantay sa itong mga puerto, airports, kag terminals na posible agyan sa illegal drugs. Medyo stricto kami along with Coast Guard and Maritime. Join kami interagency nga trabaho para nga mas mapastricto ang entrance kag ang exit sa mga illegal drugs dito sa Negros. In line sa siningpag celebrar sa Mascara Festival. As of subong, sir, kumusta may mga informations na kamo sa pagsulod, pagwa sa illegal drugs? Yes sir, bali ang amon subong sir, since medyo lapat kay Negros with limited logistics, we are doing ang pinaka ginamon para ma-control ta ang entrance kag ang exit sang drugs. May lakay ti upod naman ng Coast Guard, upod naman ng Maritime para may ara kami multiple agencies ang katrabaho sini. So far may mga ara kami na ginabantayan subong mga matrabaho nato. Not just Bredco, not just Banago alone. Yes sir, actually may tropa ta sa Carlos, mga eskalante gina-deployan na namon, may bago ta subong sa Bantangan sa Ibi Magalona, dribi sa Bredco and ang other areas nga may ara seaports. Yes. Ginatiguan ta gina nga malabot despite the limited resources that we have. Yes, so far wala gid kita sang dako nga mga na-recover nga mga illegal drugs. Umpisa sang pagsugod sining Mascara sir. May bali na preempt tabi sir beforehand. May mga operations na before with the PNP man nga may araman sa dakop before ma-dispose sila mga items nila. But nevertheless, ginano pagita mo na strengthen kayo lawig pa man ang maskarata, may ara ginayang matry. So we're trying to strengthen our seaports para gid nga mahugtan tali nga hindi nga makasulod ang mga amo nga mga illegal nga kargamento nila. Action Rex ang kabahin gid lamang sang payag diri ni PDEA Agent Dalisay. Pilagan ka ang recovery nila sining Mascara lang Action Alvin? May ara sa record? Sa sining Mascara so far diri sa samtang ginapatagayon ining seaport interdiction wala pa Action Rex pero antes sa umpisa sa Mascara dumduman mo Action Rex sa September 25 may nadakpan halos duha ka nasud-asud nga operation sa PDEA. May nakakuha sobra 1 milyon bala Action Rex tong 100 grams sobra to mo na recover nila September 25. Antes pa lang may ara man September 14. Prote wala pa Mascara na hilapit. Gahilapit pa lang ang Mascara pero sa karon wala pa sila Action Rex so may nadakpan pa so far. Anyway, Action Rex, itong kagina, kagawad to sa isa kakagawad sa barangay Tabon. Banwasang Baliermoso. May gipagawa diri nga press statement Action Rex. Ang si JB Regalado, ang spokesperson sa Leonardo Panaligan Command, sa New People sa Army, ginako nila nga ila ginsilutan sa kamatayon. Ini si barangay kagawad si Non alias Noni Kadornak. Sa barangay Tabon Valle Hermoso, Negros Oriental, iniya base sa pagpamatpat sang revolusyonaryong korte sang Pumuluyo. Diin patuman ining madinalagpon nga paghatag silot kamatayon sa sitio Binakayan, barangay Tabon, Valle Hermoso Action Rex, 5:40 sang aga, October 17 Action Rex. Buwan talang ni Action Rex ang ila sining statement base man sa pag-aako sang
Leonardo Panaligan Kuman kay ang ila sini nga mga rason Action Rex ining si Kagawad Noni Cadorna nga masupog nga intel asset sang 62nd Infantry Battalion o sa amuman nga baryo sa diin sila man ang nagapamaho o siya man ang nagapamahog sa mga pumuluyo kag pilit nga nagapasurrender sa mga inosenteng sibilyan kag paako ang mga supporter kag masa sang NPA Action Rex. Masupog man ini nga nagasunod sa mga aktibidad sa revolusyonaryong kahublagan kag gidayon gina-report sa militar. So para amo ni ang isa sa mga pila ka mga rason Action Rex ang ila sini nga silot nga kamatayon nga ginaako sa karon sang kinika JB Regalado under sa Leonardo Panaligan Command. Ang report sang patrol ginadulong sa inyo sang Life Extension ini si Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Thank you! Salamat sa Aksyon Alvin Graba. Balita gikan sa Patrol. Aksyon Art Tayhopon standby sa Bacolod City Government Center. May connection sa may nga kulo na manubo nga Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time last 12:20 ang aton oras kadtuan tanay balita ni Aksyon Art Tayhopon sa Bacolod City Government Center. Ini may kang tanan sa delivery kag distribution plus ang school supplies antes pa man ang full implementation sang face-to-face classes preparado na sungo kay Councilor Al Victor Espino. Yari ang balita upod kay Aksyon Art Tayhopon. Aksyon Art. Delivery check. Ang distribution check. Galing ko sa Luni Action Rex na tulad ko si Mayor Albi Benitez. No natadra yan, no? Kung i-deliver para nila by December, no natadra. Hindi na yung pwede. Kita mo luging besto ng kwan. Dapat before tani sang Nobyembre na para pagbukas mayara na November 2 mayara na mga galamito ng kabataan. Okay na lang. Next week na lang kwan na i-distribute. Basi matapos siguro maskara. Line of 4 siguro
Line of 4, line of 2. Line of 4, Basta 40 and 24, guro eh. Pero mula sa next, naging confirm ni Councilor Al Victor Espino nga bang Chairman Committee on Education ay Serengeti ready for delivery and distribution na ina. Pero insakto na ang balo, tapusan na lang ni Guro ang maskara ng activities ay sa bahin niya sa F2F classes o kung face-to-face full implementation ay papel diri sang sudad sa Bacolod suno iya sa kay Councilor Al Victor Espino ang sa school thing in charge dirang DepEd National agud nga maghatag sa budget, although nga tini papel sa national nga DepEd ang lokal na puhuan sa Bacolod pagi siya committee nagayon siya kay Congressman Greg Gasatayan no, nga nagsugilan nun nga kung pwede base may mga budget allocations mga available through DPWH na mabuligan bisa ng pagpagkayo kay damo gyapon mga school sa Sumex nga nagatinulo balati subong ang balita nga naan sa full implementation ni galibog pagani bisan sa Bacolod City National High School kay kung itingbon nila sa pagklase sang Sit A kag Sit B ang pertigid ka damo sa estudyante sa isa ka classroom nga mo lang reason nga nangin mission man subong sa DepEd kung paano i-manage gina siya. Pisiring din ni Councilor Al Victor Espino kung special education fund ang pagambalan medyo gamay-gamay niya mo nga hindi niya siya makabulig sa needs o kinanglanon sa mga bulutuan especially kung may ara iyasang kalayuhon ng mga structures kaya ini dapat magahalin dito nga budget sa DepEd National. As to kung saan login na ang schedule si Mayor Albi Benitez na lang suno iya sa kay Councilor Al Victor Espino ang mag-announce sa publiko sa actual ng delivery kag distribution sa mga school supplies. Buhay pa man mga lugar nga panagtaga, no? Balita na halos ang Sumex ni. Tanan nga public school. Public schools basta Elementary lang na. Elementary, high school. Oh, yes, elementary. Nga tagan sila. Halin sa kinder kaya tiyan mo ni sila ang kinder mo. Sa mga pero asto sa kadamuon, why pa sila listahan, no? Si Councilor Al Victor? Meto to last time na mismo na galing kung pilagi ka. Pero meto to siya aktual. Kay DepEd mo to mismo nag-submit. Okay. Kasi tingabot ang pondohan. Daring palayag ni Councilor Al Victor Espino. Ang policy does not come from us. It comes from National DepEd. Ang role ng city gidya is the outside of the schools, no? Now, infrastructure nga mga repairs usually falls under the National DepEd. Ilan na infrastructure. As a matter of fact, ang atong gani nga budget sang last nga administration, ang ila budget for infrastructure was only I think do 150,000 pesos. Gamay niya ang sa aton nga bing special education fund. Sa subong sa ako aton nga paglibot-libot, damo ta sa mga bulutuan, damo sa mga classrooms nga may problema sa ilang mga atop labi na gid nga subong tsimpo sang tingulan, damo sang may mga classrooms nga kinahanglan repair. However, ang akon nga rekomendasyon, may ara sila nga classrooms nga ginpang-condemn, ginpang-tipo na nilang estudyante, but this is not the time for repairing. Ang ako na ginalantaw sini pagka mag-abot ang simpo nga maalokahan naton sang nagakaigo nga budget. As a matter of fact, nakasugilanon ako kay Congressman Greg Gasataya nga makabulig ang DPWH sini. So nag-okay man siya sila. Ang distribution sang school supplies, most likely next week matigayon na gid ni siya. Ulaton ko na lang si Mayor Albi na lang ang ma-announce sila, but in place na ang aton nga mga school supplies ready for delivery. Ang mga Sumex, ang mayroong balita kay ready for delivery and distribution na ining mga school supplies. Ang atong balita gikan sa Bacolod City Hall, bilog na tuloy sa inyong kaluan sa Life Extension Super Fiber, makabulig gid agud nga Igupon mo lang sa balita o sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo!
Thank you. Salamat sa ginaksyon Art Tayhopon, balita gikan sa Bacolod City Government Center, no? Gina-verify taning reported nga traffic accident sa syudad sang Bago. Ang information nga nabaton ta service ini sang barangay Gargato sa Banwa sang Hinigaran, no? I-check ta lang ni karon dugay-dugay kung malabot na naton ang Bago City PNP angot sining traffic accident mga kaakson. Kabayon ta nga wala lang way lang sang dako blang problema ay kabudla ay tama, no? Aksyon Marlon Hinovia standby sa balita gikan sa Kapitolyo Provincial, no? Dire kita nayho sa mga kaaksyon ta gina problema mo bala ang Sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time las 12:30 ng aton oras kadtuan tanang balita ni Aksyon na Marlon Hinovia bago nga DILG Provincial Director nga si Sumagaysay nakigsapol kuno sa mga key functionaries sang gobyerno provincial. Yari ang kauntan sang balita ni Aksyon na Marlon Hinovia. Aksyon Mar. Aksyon Norex, dari sa pagkalapan ni Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz pada second, may sinapol, naging napatagayon ang bago na Provincial Director sa Department of Interior and Local Government o na DILG sa Negros Occidental na si Chodora Sumagaysay. Si Sumagaysay, until siya gin-assign diri sa may Negros Occidental, nangin Iloilo ang direktor niya siya sa DILG dito sa may probinsya sang Iloilo. Pagkatapos ulit nag-courtesy visit man siya sa kay
Governor Bong Lacson kag sa mga miyembro sa Santo ang padalhuwigan ang ligad nga sesyon ligad nga Martes kag atubang siya sa mga provincial board members kay sakay Vice Governor Jeffrey Ferrer. Sa Senapol with Atty. Diaz, ari man din presensya ni Provincial Engineer Ernie Mapa kay diskusyonan nila, ginhambalan nila ang update may kangtanan sa pag-adunar sa provincial government sang lote o na property para nga patukuran sa DILG Negros Occidental Building. Ginhambalan man ang may kangtanan sa Excellence in Local Governance kung Excel Awards kay iba rin sa mga major programs sa DILG. Sa ibang nga balita, kumadunubag kundi si Atty. Diaz, isa sa apat ka mga consultants, pro bono consultants, naging hire ni Mayor Alvin Benitez na ligad din patingay na ang pagpermahanay sa nasa kontrata. Ang obrahon, sa bahay niya ni Atty. Diaz, bali ang order ni Mayor Benitez sa kay Diaz na obrahon, number one, ang pag-adapt sa motor pole management system sa provincial government, i-adapt na sa susunod sa Bacolod. No? Motor pole management system, parehas pa rin sa mga provincial capital, mayroon sa ginagtawag na capital hub na kung kinahalanon sa nagkalain-lain ng mga department of division, ang salakyan service ara na yun available. Ay kanua, ang procurement system dapat mayara sang annual na nga pag-bidding, pag-i-develop ang ginatawag na supply depot. Ikatatlo, ang personnel information system. Kay hambal ni Diaz, isa-inis ng pamaagi para nga madula ang ginatawag na those employees. No? Ang cash payment na solduhan ay dapat. Kag imbis na ginahatag ang sweldo kag at 30 Diaz pata binulan ang sweldo ginapatakayan na hatag sa kada 20 sa adlaw. Ibang kami sa nga mga din pala yung Bruno Diaz ari sa sakol sa nga interview. Capital cost sa komponento, so that's ang ating transportation review available sa kanang mga Tiago for official business when they need it, no? And so kinakailangan lang siya nga but first, itatap na ang fulfillment system naging pa silapan natin rin whereas ang ating practice, no? Annual na sa ating pag-bidding, hindi na utay-utay ang ating pag-develop ng ating supply people. Kapag naman sa palayag ni Atty. Diaz, pakaroon ko kay sa mga aga, yung na ni Provincial House Officer, Dr. Ernel Tamimbang, ang resulta sa laboratory examination na dipatagan sa Sikanbat, sa puno ka mga water samples, yung kuha sa mga lugar bla, sa dinestaran sa mga nag-testing sa cholera action rex. Ang resulta sa puno, negative kanan sa cholera. Pero, positive siya nga may mikrobyo nga nadadala sang acute diarrhea. No? Kung cholera, isa lang ito ang nag-positive, nag-ligad. Hindi, ang first batch, puno ka water samples. Puno ito nga unang batch, isa to ang nag-positive sa cholera. Naging kuha dito sa may barangay batch ya, Banwa sa hindi Magaluna. Ito yung second batch nga puno sa gihapon ka water sample, negative sa cholera, pero positive sa mikrobyo nga nagadala sa ginatawag na diarrhea. Ang Provincial Health Office sa atong sunod sa kay Dr. Tunimbang kag ibang pangisinan mga PHO personnel ara sa sa may Iloilo kaya medyo napatigayon po tubog di adlaw na sinapol may kantaran sa Universal Health Care. Report gikan sa Kapitolyo Provincial ang Action na Maolo Biniboyo. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod Action Radio.
Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Thank you! Salamat sa aksyon na Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Aksyon na John Diaz, standby sa Nokpo, isunod ta ikaw dugay-dugay, no? No baklas dashboard, amuning kinanglan nun tagid sa tala, no? Kung ang aircon sang salakyan ta, way nagagana Harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:38 ang aton oras. Kantuan tanay balita ni Aksyon na John Diaz sa Negros Occidental Provincial Police Office. May kangtanan sa isa ka rebelde nga nakaengkwentro blasang militar ho sa syudad sang Himamaylan. Nagsungka kuno sa tropa sang militar, no? Kag street level individual sakop sa buy-bust operation or dakop sa buy-bust operation sa syudad sang Silay. Yari ang kaundan sang balita ni Aksyon na John Diaz sa Nokpo. Aksyon John? Aksyon John? Why? Patawag sa cellphone. Oh. May lang nga pagpamati kay Ruby Argenti de la Luna, kay Lovic Dira, no? May lang nga pagmonitor sa Barangay 30 and Barkit Tribe. Salamat Sgid, no? Kay Gloria Lara. Wala nga pagpamati dira sa Barangay Palayog, Hinigaran, no? Gloria Lara, no? Sa kay Billy Albay, Humalumina, Ryan Tagamulila, no? Wala nga pagpamati Ryan. Ray Flores Mariuga, Joshua Villa, Donald Cabasag, Cathy Ver, sa kay Jane D. Alagdon. Happy birthday lang sa utod niya kay Rosita Jones, Hisolgon, no? Lilian Tadina Claridad, Indigest Gualdrapa, no? Dala sa Sitio Libon, Barangay Tuyom, Kawayan, no? Elvira Hilogo, Lorna de la Hencia, and Joseph Bautista, no? Si Stanley, pa-shoot out kuno si Papa Fred Bautista, kay halin sa aga hasta sa gabi pamati nila ni Mama Inday sa Aksyon Radio. Salamat gid Joseph Bautista, no? Ayo, sige, kantuan tang balita ni Aksyon na John Diaz sa Nokpo. Aksyon John.
Aksyon na Rex nagsungka sa tropa sa militar particularmente na sa 94th Infantry Battalion ini isa ka miyembro sang Central Negros 2 sang CPP-NPA dito man sa area sang Barangay Carabalan sa sunod sa Maylan. Sunod ka Brigadier General Inocencio Pasaporte, Commanding Officer sang 303rd Infantry Brigade. Ining ginkilala kay Ka Janjan, miyembro ini siya sang CN2 o kung sang Communist NPA group na nabase Aksyon Rex sa Southern Negros. Sunod kay Pasaporte ini man si Janjan ang isa sa mga nakaengkwentro sa 94th IB sa sudar-sud nga tensyon dito man sa area sa Barangay Carabalan, binadra sa area sa Sitio Medel, Campayas, kag sa Sigang Aksyon Rex sinalikdan nga Oktubre 6, tubtob sa nakaligad man nga mga sinimana. Ang madali ni Pasaporte, si Janjan dugay naging manikunutan ay nagaplano bilang nga magwa sila nga ublag o galing kay ti wala gid lang sa nakakita sa tempo o kung nagakaigo nga lugar or venue abi para dito ni Aksyon Rex mapakita ay diri nga sinseridad nga magbalik na sa sabak sang gobyerno. Galing lang kay sang nagluntad ang enkwentro doon nagsipakanay bala Aksyon Rex ang grupo sa mga rebelde kay di bala porte to masod nga encounter dito sa Barangay Carabalan ano tabo solidarity ang dako nga grupo nila sa mga rebelde doon nag-divide into small groups. Eventually, ining si Ka Janjan, doon na si Paxis nga grupo, kag nagpakigangot ini sa isa ka sibilyan dito sa area sa Barangay Carabalan. Ining sibilyan man Aksyon Rex, sa siya ang nag-coordinate naman sa katapos ang Philippine Army sa 94th IB. Kag dito nga ginaplastar ining pagsungka sining rebelde nga nag-edad more or less kuno mga 30 anyos kay hindi ba nila makumpirmar gini edad kay gina proteksyon man nila no ang identity kay nga pamilya sining nag-surrender Aksyon Rex. Ang badiri Pasaporte na tigayon gid no ang pagsungka sini kahapon October 19 dito mismo sa syudad man sang Himamaylan. Subong, ara do sa paginakop sang 94th IB o pwede din sa pagsungkang duha niya ka mga M16A1 rifle kay mga bala kag magazine. Ang madiri ni Pasaporte hindi lang nila paglawag ang matutod sini nga pangalan kay on process pa ini do na verify naman niya sang 94th IB ngayon sa miyembro gid sang CPP-NPA. Ang madiri ni Pasaporte ini sa isa ka ehemplo nga damo gid man sang plano na magbalik sa sabak sang gobyerno galing kay ti wala lang gid sang oportunidad Aksyon Rex. May mga detalye, informasyon, intelligence report nga nakuha man ang militar gikan diri kay Janjan galing kay Tindi Manila Aksyon Rex sa palayag sa kanginan kaya ba diri Pasaporte pwede gini nila magamit para sa future pag nila nga mga aktibidades kag operations batok diri sa mga CPP-NPA. Hambal diri ni Pasaporte ginsurya ining si Janjan kay nakakita gid sila personally kahapon gid nila gin formal nga gin presentar ining rebelde sa kay Pasaporte pag-istoryanay nila ay sagit ko no namit lang diri ni Janjan sa iya nga kung iyab lagi na hinyo ining militar kung ulihin na balang tanan o kung pwede kag batunon pa sa Aksyon Rex sa mga militar. Ang babali Pasaporte bukas sa Japon ang taga din siya ang iya Aksyon Rex address ang babali Pasaporte hindi nila pagdawagon kay ang tensyon is ara magid man Japon. Tapos, base na wala pa man ka-accounting ang CPP-NPA sila mga member, kay gaulat-ulat sila base may future pag-hit Aksyon Rex nga ma-surrender sa ila. Kaya ba din ni Pasaporte alias ng anay. Pero miyembro lang man siya sa grupo, wala man sa posisyon. Do mga 5 years na sa Aksyon Rex nga may... ultimo lang siya bali? Oo, do member. Do ilalang scout group dira Aksyon Rex nga nag-operate man dito sa may area sang Barangay Carabalan pero do wala pa so far gingaan gid sang posisyon. Kaya ba diri Pasaporte damo sa mga essential information nga ginatag sa ila ining si Ka Janjan sa militar hopefully magamit gid nila ilabi na gud ma-identify ang iban pang mga katapo sang CPP-NPA. Yari si Brigadier General Inocencio Pasaporte, Commanding Officer sang 303rd Infantry Brigade. Isa ni no pero may bit-bit ni nga duha ka armas 16 dugay niya ni accordingly dugay niya ni plano so hindi lang siya makalin sa grupo and amo na no and nag-arise ang oportunidad so nalagyo siya sa grupo niya pero nakita niya man ang ongoing man ang operation sa atong tropa and nakita siya ka oportunidad so mo na nga through isa ka perma na buligan nag-connect sa tropa natin na-connect siya sa tropa and wala no so dala niya ang 2 16 and
kahapon during my visit, no, tama-tama nagbisita na ako doon sa troops on the ground. In presensya na formally para makuha no, sa instant. Nakita man natin ang pagkasinsiro niya, paghatag sa mga perspective, no, kung dito sa grupo sa buong. So, hatag idea sa amon kahapon, ano, after siya formally na iya-intend niya. Gusto niya magbalik sa lugar na. Pero ini siya, ara na siya, sir, sa natabong enkwentro sa Karabalan. Ara siya, nakaupod siya sa muna ni ilang siling niya. Diyan nagudlayan siya, nakakita siya sa oportunidad na muna nagkaroon siya sa group. Medyo, upod siya, and then may mga upod pa siya ng iba. So siling ko, so I think that this is mga, makakita ka oportunidad na sila. Highly welcome tungod nga iba din na pilitan man lang, no, mag-upod sa ila. Sir, mga more or less, pilang edad yan ni sir? Kag ano nang iyang posisyon sa grupo? Ang na siya, membro lang siya dito sa grupo. Actually, Rex, si Brigadier General Licencio Pasaporte, ang commanding officers ng 303rd Infantry Brigade. Regarding naman sa posible sinibatunon nga benepisyo, kaya ni Pasaporte, masulod ni siya sa programa sing iklit. Kaya ang iya pagtatag kung nag-surrender sa personal, qualified sa for ICRIT program. Hindi may mga livelihood assistance, may financial assistance na ginatag sa ila, pero yun na i-process pag nag-sunrek sang militar. Kag tisay dala, managapos ng NTF-LCAC, pero ang badal ganyan pa suporte, kung wala naman siya nagsungka, like for example, binadakpan so during the encounter, lain man nag-surrek ang treatment nila, inaya wala ka na benepisyong kuhaon action Rex, no? Kaya madaling pa sa bote, wala na lang nga ma-process ang iyang benepisyo kag iban pa. Sa iban pa nga mga balita, sa sulad sang silay, isa manok street level individual ang nadakpan sa bypass operation dira sa area sa Hacienda San Diego, sakop ini sang barangay E. Lopez sa may sulad man sang silay. Mga alas 3:40 kapon nadakpan ining si Renzo Bitonio E. Almungin alias de Kiam, 24 anyos, ini sa residente sa Purok Sampaguita, barangay E. Lopez sa sulad man sang silay. TV naton si Police Lieutenant Colonel Mark Anthony Garuca, ang Chief of Police ng Salay City PNP, sunod sa iya dugay na gininila nga ginamonitor man ining si Bitonio kay gikan sa mga information nga aton nila sa mga residente, may mga reklamo man kag sa mga intelligence operations and monitoring nila na ibaluhan din siya involved sa illegal nga droga. Na-confiscar direction Rex sa bypass operation, mga 8 ka mga sasay, no, or most likely gani, samgit ka sasay, dalaing bypass item, isa ka elongated hit sa transparent plastic sasay, sang ginasuspect 1 Cebu. May isa din kabigit sa transparent plastic sasay, mga nga recover, plus ining pito, tanan action Rex, ka mga magagmay nga sasay, sang ginasuspect 1 Cebu. Plus, na-confiscar man, ining lakapin 2,000 pesos nga kwarta, gikan sa posesyon kag control action Rex kalakip na ining 500 pesos nga budol o konteke nga kwarta bilang bypass money action Rex. So nalabot sila may mga drug paraphernalia pagid nga recover ang kapulisan gikan sa posesyon kag control sining nadakpan nga si Bitonio. Sa kabilugan ginabluman talaga bugat 6 ka gramos sining kabugaton sang illegal nga droga nga na-recover gikan sa posesyon kag control ginabulabanta balor sang 40,800 pesos. Ining si Bitonio ara da karon naunong sa selda sang Salay City PNP. Balita gikan sa po ang kaaksyon nyo. Aksyon Jan Diaz na sa balita na sa aksyon sa Bagong Aksyon Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga.
Ayos, salamat ginaksyon na John Diaz, balita gikan sa Nukpo, standby na aksyon na Eric Magbanwa sa BCPO kagangato sila nga mga out of town reporters. Karon dugay-dugaya, aton hibaloon ang mga balita nila sini, mga kaaksyon. Diri kita nayho may tisik kulang blang imo sini nga lawas ang vitamin C, kinahanglan talang may tisik kita, no? Tumaron ta ni adlaw-adlaw. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, pumalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Hoy, Pang,
Mapalala na sa ubo mo, ha? Kapa-check up ka na? Positive na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo-kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo ukon pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo ukon na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malala nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi ini makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo. Gaubo, dugo, kag plemas. Gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa. Gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ang iban nga parte sang aton lawas. Ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi ko kabalaka Kay bisan pagalakta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton None is better than cure, gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya ka pa-check up kag pareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapos malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagilatnan sang TB, mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes, pila kasahi isang cancer, kag syempre mga malnourished. Sugod subong, magahalong na gid kuya. Ini ang tio na aton binang-pinago no kung paano naton halungan ang aton mga baga kontra sa mga nanari-sari nga mga masakit. Halin sa amon tanan, ululupod kita sa pagsaulog sang National Lung Month. Mga kaaksyon, pangaman, TB aksyonan. Panibag-o nga masakit ang nagatuga sang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas sang monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes sa nagakalain-lain nga parte sang lawas, kaangay sang guya, palad, dapa-dapa, mata, tutunlan, kag bisan sa pribado nga parte sang lawas. Ang bitog-bitog nga dala sang monkeypox daw kaangay sang sulalob, apang ini ang mas malala kung sa diin may pagnana sang pilas nga mahimo magdugay sang 2 tubtob 3 ka semana. Mahimo nga makalaton ng monkeypox paagi sa physical contact sa iban nga wala sang masakit. Kaangay sang face-to-face, skin-to-skin, mouth-to-mouth, mouth-to-skin contact, kag sexual contact. Mahimo man nga makontaminate sang isa ka tawo nga may monkeypox ang mga gamit nga iya mauyatan kaangay sang habol, toalya, cellphone, kag iban pa nga mga bagay nga mahimo niya gamiton. Ang monkeypox virus ang sarang man mapasa sang nagabusong nga nanay sa iya ginadala nga bata kung siya ang malatnan man sang virus.
Malikawan nga malatnan sang masakit nga ini, paagi sa paglikaw sa mga tawo nga may monkeypox. Ginarekomendar man nga kung ginasuspetsyohan mo nga ikaw may monkeypox, magkadto sa pinakamalapit nga hospital agod magpakonsulta, kag maglikaw sa iban nga mga tawo. Nagakadapat man ang pag-disinfect sa mga kagamitan nga mahimo na gamit sang may masakit nga monkeypox, agod hindi na makalaton pa sa iban. Ang bakuna batok sa monkeypox ang naimbento na apang wala pa ginarekomendar ang mass vaccination, kundi ang pagbakuna lamang sa mga tawo nga may risgo nga malatnan sang masakit. Nagapadayon sa gihapon ang pagtuon para sa mas epektibo nga bakuna batok sa monkeypox virus. Ini ang pila ka mga bagay nga dapat mahibaluan nanungod sa monkeypox. Ginapangabay ang paghalong sang tanan agod malikawan nga malatnan sang sini nga balatian. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ila nagapating nga makaluwas sa ila nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga basiwala nga na-trap dito or na-transit dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-isagid ka factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight,
pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan Balikan naton ang Aksyon Balita. Banak Bulig. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banak Bulig. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Balik na diri sa ato sining pangalagad Aksyon Radyo Philippine Standard Time launa 7 ang aton oras mga kaaksyon. Sige kadtuan tanang balita ni Aksyon Eric Magbanwa angot sining third batch sang augmentation balang puwersaho halin sa Pro 6 sa Police Regional Office 6 nagabot na kahapon sang hapon target sang BCPO nga security personnel para sa maskara na labot na mga kaaksyon. Yari ang countdown sang balita ni Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon Eric. Aksyon maulanon nga tiyempo kag panahon kag mabulubog na no? Gani man. Do ka nami sang lakas sa panahon no? Nami gidya ko magtigilinit Ayo di purma. Daw sa ano ba lang pila na lang kadlaw ang nabili niyo magabo pa ning tiyempo sino maning tao magsali kaladay man. Ang test sang balik ihom daw balik kuriit. Laban kundi ka magkuriit mang kuha nga di mo mang ko samod bla. Ay oo gid. Nami gid tani nga mas mayong tiyempo mas nami gid ang pag panikay-sikay mo pagdayan mo bla sa mga maskara events blao. Like for example dira sa Lacson ti mo open subong gabi na. 20 20. Ang ilang schedule 21, 22, 23. 21, 22, 23 tiga pang sit up la siguro Pero ti mas manami na da. Maitaw hay man da pero galing kita mo na blan chimpo. Ong chimpo. Kapin pa ko nang imo nga pwesto da daw tulda lang. Tapos kita. Way kagita guro sang customer nga mag alaban paway da guro. Kung may customer kada guro pilang nahot lang pero tinami nagid lang sa may mga katulad siniblang nga mga pwesto. Mga GNG na mga GNG. Nami ginadagay safety ka na. May kalingawan ka man. Magulan ka, hindi ka mabasa. Kanami isang panihol mo, no? Kunara ka lang sa GNG. GNG ara sa Lacson ba? Sa may atubang dabla ka. PNB. Arada pagitalang ng GNG, pagabot nyo da sa may gate, singgit ka mo, Aksyon Eric! Ari ako di. Ayo di purma. Dali kay may discount. Apat na lang kadlaw na bili, no? Gani, matipot ko mga ato na yung mga negosyante nga gamit yung gusto ko kung maka-sustain ambot lang tikon mayong tsimpo makabawi-bawi gid ni Slaguro sa apat nga nabilin kadlaw pero kung
lain gid ang tiyempo ti kabay pa nga magmayo lang tiyempo Kabay pa, actually, kita mo gini pamuyo sa mga nagarkila kisko. Oh, laban ni. Ito, laban gini sa perdido kung mga muning chimpo. Why gini siyang customer nga damo nga magtumpok sa ilang sining nga kisko. No? Mayo ginadang GNG Oo. Kay bisan gaulan, ga init. Why problema? Tawhay pa. Makayuhom-yuhom ka pa with your friends. With your chika-chika, bibs Oo, dako balay ako si mo. Ayo. Sige lang, talagsa lang na. Proyekto na. Kung magkadto ka, kung maglagaw-lagaw ka, pagbalik mo, may pagkaon dira. May drinks. May kunano para kompleto sa GNG lang. Oo, kompleto na da. Pag kadto nyo da sa tubang balapin, bida, Lacson, singgit lang aksyon erek, GNG da. Te okay na. Tapos na. Te magita da. Ayo di purma. Dia. Pero amo ni nga plastada, yan namin naman lang, kung gusto mo maglingaw-lingaw, magkalakat-lakat ka lang, tapos pagbalik mo, Inom naman liwat. Oo, kanto lang da sa GNG. Oo, Kay hapos lang na da, kag nami gidang lugar Nami gidang lugar na da. Kung inom mo na pag-itabo, daka sa GNG. Kung gusto mo magsaot-saot, kuha ka naman sa GNG. Bilog-bilog nga grupo. Ara mo lang sa sagwang. Dalan yung bilog nga grupo da, kay pagwa ninyo da sa GNG, bilin nyo lang da sa mga upod nyo dang nabilin. Maro ka jaming-jaming kamo da magkadali. Balik naman liwat. Balik naman dayon. Dawara lang dang sound man dampisin nyo, di ba? Ara to sa may sa may ERP na lang call center. Ara to dako stage da. Gali. May kilid sang provincial capital da bla. Kay Bernia daw lain-lain niya liya pwede ko na ka-credit. Hindi ka na pwede kay maskara subong. Hindi ka na lang ba na magkanto? Problema. Basi sabton po na ka. Hindi ka na lang magkanto kay budlay na na. Kinanglan maskara talagsama lang ni sa isa ka tuig, kisama lang ni mo. Dapat may balon kagid. Correct. Pero balo ko rin kay Bernene, loglahog man lang ning iya. Ayun, sa'yo na tutuod. Tuturon niya na iya, siya pa iya. Dalon niya dang bilog yung pamilya. Sa GNJ, kung adlaw lang, panyaga, panyapo na be. Magka-jamming ka na. Namigid action burning. Hindi na pag-utang. Hindi na pag-utang kay mabudlay na. Ayo di purma. Hindi ka pag-utang. Nabog kita masipit si mo, no? Padakot naman ko sa pulisya. Nagkaong-kao siya yung bayad kayo. Joke lang gali Joke lang kuno aling joke lang Si Bernie Bilikanas pa. Siya pa ya. Hay. Nuway sa labton sa pangabuhi. Amo. Ang slabton niya ng bulsaya lang. Amo. Oo. Muna tayo tirada, no? Salamat kita sa Rex, Thank you, Gid, Kualo to. Ayo di purma. Tinano ning third batch na naglabutan na naglikapon? Abot na sila matamat. May pinag-abot pa yung ining hapon mong do. Mayari pa gid sining hapon? Ang kabilugan nga maabot ang Rex daw 863. Ba, kadamo ba? Daghan gid sila. Isip-isip kung isuma ko kita sa Rex. Mga 2,754 na. Ka mga magapatigayon sa seguridad sa maskara Hasta na matapos, dala na ang Pro-6, NOCPO, ang Army, Force Multiplier, PNP SAP, PNP Maritime Command, PDEA, Coast Guard, BFP, BGMP. Muna sila tara nagsurek siyang mag-secure sa katapusan. Basta matapos ang Maskara Festival, diri sa may syudad sa Bacolod. Nami man kay galigit mo na sa Bukoblan, Chimpo, di Mayo. Pero anyway, ang ini nagarapot, ang surek si Dispas, ini sila dugang sa mga Maskara Festival site, agod nga mapadamuan, pulista, pag inablang safety ang aton nga mga kauturan, nga maglagalagaw sa nabilin nga 4 ka adlaw sang pagsarog naton sa Maskara Festival diri sa may syudad sa Bacolod. Sining ni Police Lieutenant Liberty Njapi, ang Assistant Public Information Officer sa BCPO nga so far so good, kag wala sang may na record officially nga mga major incidents durante nga nag-start gate
ang aton Mascara Festival, and hopefully by end of Mascara why na lang sang mga insidente para aksidente nga matabo sa palibot sa Dagpanawasang Bacolod. Yari si Posto Toronto Liberty Japi sa interview sa Action Radio. Sumugod sang pagkusugod sa opening ang aton nga Mascara Festival 2022 nangin malinong gid kag matawhay. Wala kita sang na-record nga major incidents or mga mascara related incidents sa aton nga mga festival venues. Ang aton nga ginlatag nga security preparations sa aton nga Mascara Festival nangin successful gid kag makita man nato no sa palibot nga ang tanan naton nga venue sang Mascara celebration well guarded kag ang aton kapulisan ara nagabantay sa palibot 24/7 gid ini sila Action Eric. Ang aton nga augmentation sang aton nga BCPO no may dugang kita nga nag-alabot naman no nga mga personnel gani nga amo ini sila ang makompose bala sang una na nga ginhatag man nga message sang aton nga city director nga mga sobra 2,000 nga mag-secure sang aton nga Mascara Festival. Ini sila ang aton nga nag-alabot kahapon kag sa subong amo na ini sila ang makompose ang aton nga total deployment sa Mascara 2022. Sa subong may nag-abot naman so amo na lang gina siguro subong ang latest naton nga mahatag nga information nga may nag-alabot naman kita. Ihatag naman ini sila sa nagkalain-lain nga mga festival venues and site gakon din pa to ang may nagakinahanglan nakadetalye na man ina sila ang ilang assignment. So initanan sila para gid sa may kabilugan nga tanan nga sites sang aton nga Mascara igalap tahon man ini sila Action Eric. Action Eric si Posto Toronto Liberty Japi, ang Assistant Public Information Officer sang Bacolod City Police Office sa pinakalites nga pagkakahanda nila sa sining selebrasyon sang Mascara Festival diri sa syudad sang Bacolod. Ang inyong kaakson sa Bacolod City Police Office, ako naman sa Action Eric Pagbalong report una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Thank you! Salamat ginaksyon na Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Daligilang kay si Aksyon na Roger Gotib ko auntan lang ning balita yaho gikan sa syudad sang Cadiz mga kaaksyon miyembro sang LGBT ho ginlutang mga kaaksyon gintero ini siya bangod sa pagpangimon ay portino motorsiklo sang gingamit bala sang suspect bilang getaway vehicle na recover sang kapulisan aton hibaloon bala ning balita ni Aksyon na Roger Gotib sa syudad sang Sagay, Cadiz area kag Escalante City mga kaaksyon. We have Aksyon na Roger Gotib. Sa detalye sining balita Aksyon Roger. Action Rex, saga paraan karon nga ginabulong ang isa ka lesbian o para LGBT. Isa rin ka tumboy ang biktima sa pagpanglutang. Kagabi mga alas 11:30 antak na sa bahin sang National Highway diri sa may Purok Bagong Silang o kon Bagong Lipunan, Barangay Bato, Ciudad ng Sagay. Ang biktima gikilala kay Rinilin Bato-Bato E. Flores, 19 anyos ng edad, kag residente man sa amo nga lugar. Suno sa report, isa ini siya ka senior high school student. Now, ang pulis naman na kilala sa suspect, kilala kay James Durimon alias Juros, legal sa paginaron kag residente ini isang barangay Minsaka sa Banwa sang Calatrava. Pero sa pahayag sang Chief Sintanon nga si Neil Duran sa aton sila interview matapos nga sila una nakaresponde sa mo nga shooting incident sa ikadalang ko tinambay. Gulpi mo lang kuno palapit sa ila itong tao kag gulpi may naglupok, may nabatian sila ng lupok. I see. Kasi pagkatagito gaya na batagan niya na may igo gali kasi. So igo ini sa duwayagid ka mga batiis ang biktima. Kagagiliyo naman nga nagpatigayon sa pag-communicate ang barangay Tanod nga si Neil Duran sa bahin sang Sagay City PNP kag nag-responder man ang mga investigador.
Now, suno sa payag naman sa investigador on duty nga si Police Corporal Elmar Idanyo sa aton nga interview. Sa sumong sir, atong biktima sa Alfredo Brandon District Hospital sir, nag-scan ng tabulong. Siya man siya na nag-reveal na ang suspect kilala. Ginalo gid sir, sunog man siya nakakita sir, kay tatlo sila sa mga tinpong sa gabi, nag-istoryanan. Oo. Anong motibo, sir, lantaw na to? Sir, pangimon, gen? Simple unang gid nga makita ko si sir kay prior sila sir, doon nakapalo na ng aron victim nga doon may kainit na ang suspect sa pag may misunderstanding na sila. Pahayag di Police Corporal Elmar Bidanyo, basi man sila interview sa biktima kag sa mga biyan sini nga isa lang ang ginapurmahan sini sa lesbiano ko sa tumboy nga babae nga ginapangaliagan man sini sa ginaligar nga suspect nga si James Doraemon, bagay nga nainit ini. Bayara naman tatlo ka mga basiyo sang bala nga iya sang caliber 45 pistol ang na-recover sa crime scene, samtang malayo sa ukon hindi man malayo gid sa lugar, na-recover ang isa ka motorcycle nga Suzuki Raider nga ini siya ang gingamit naman sa suspect sa ginpatigayon niya nga pagpalagyo kunta ni apang tungod kay abinya ginalagas siya sa mga barangay tanod, nabunggo ini siya sa kahoy o konsegan sandalan bala nga narilapaw sa scatter dari right nga ginabandonar yang among nga motorsiklo kag inisiyaya padayon nga nakapalagyo. Ginaulat na lamang sa kapulisan nga makagwa o kung ma-discharge sa hospital ang biktima agod makuhaan sa affidavit kag ma-file naman ang kaso batok sa suspitsado. Report gikan sa siyudad sa Sagay sa aton mga kaaksyon nga mahilig magkape sa liwat ang Life Extension Coffee Mix, labi na sini BBB ini sa Aksyon Roger Gutierrez Report, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Thank you! Salamat kinaksyon na Roger Gotib sa mga kaaksyon ta live extension na vitamin D3 anay, no? Gina-recommend tagid ni sa inyo supplementation para gid sa tanan, no? Ang dekalidad matinlo kag scientifically formulated nga sa isang vitamin D3 nga mayara sang therapeutic effect or claim based sa iya registration sa Philippine FDA. Ang isa ka soft gel sang life extension na vitamin D3 ang may 1,000 IU nga unod, inipotent kag Likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo!
Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, 1:25 ang aton oras. Kaduan tanang balita ni Aksyon Nelson Patinio sa area sang Calatrava, suspek sa paglutang sa syudad sang Sagay nga taga Banwa sang Calatrava, isa ka rebel returnee. Yari ang countdown sang balita ni Aksyon Nelson Patinio. Aksyon Nelson. Action Rex kabulig sang 79 IB sa End Local Communist Armed Conflict o CONELCAC nga programang suspitsado nga si James Dorimon nga taga Barangay Minchaca, Banwa sang Calatrava kag isamaan ka nagbalik sa sabak sang gobyerno. Ini ang gingkumpirmar ni Lieutenant Colonel Gigi Avines, Battalion Commander sa 79 IB nga nakabase sa syudad sang Sagay. Sunod pa sa kay Avines, madugan na nila nga nangin kabulig si Dorimon sa ila kampanya kontra terorismo sa Banwa sang Calatrava kag iban pa nga kaiping nga Banwa kag syudad. Dugang pa ni Avines, ila sa karon ginapangita si Dorimon agod ikaton over sa kapulisan agod masabat niya ang amo nga krimen. Si James Dorimon ang ginaligar suspitsado sa paglutang sa isa katumboy sa syudad sang Sagay. Samtang ginapahayag naman ni Police Major Lumia Lidawan, ipis ang Calatrava PNP nga ila na ginamonitor ang lugar kung sa diin nag-estar si Dorimon matapos nga nagbalagyo ini sa wala may baluan nga lugar pagkatapos ang insidente. Report gikan diri sa Banwa sang Calatrava, ka-Aksyon nyo Nelson Patinio na sa balita na sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Thank you. Salamat gid Aksyon na Nelson Patinio sa iluhan tanang balita ni Aksyon na Vidya Pasible sa Banwa sang Binalbagan. Wanted nga personas bangod sa kaso nga grave threats. Mga kaaksyon arestado ho sa Banwa sang Binalbagan. Yari ang countdown sang balita ni Aksyon na Vidya Pasible. Aksyon Vidya. Action Rex ginservihan sang warrant of arrest sang Binalbagan PNP ang isa ka 21 anyos nga lalaki bangod ini ang wanted sa kaso nga grave threats tagtalaunag 40 sang hapon kahapon October 19 sa may bahin sang sitio San Vicente sa may barangay Payao sa Banwa sang Binalbagan. Ginkilala ang akusado sa kay John G. Pabiliar, soltero kag residente sa nasambit nga lugar. Sandig sa report sang Binalbagan PNP, ginapamunuan ni Police Major Elendiri Busquillo ang hepe sa nasambit nga istasyon ang pagdakop sa kay Pabiliar. Ang warrant of arrest sang suspensado ang naangot sa kaso nga grave threats sa Article 282 number 1 sang revised Penal Code kag ini ang may criminal case number 22-5115. Ini ang ginpirmahan kag ginpapanaog ni Honorable Walter Zorilla, ang acting presiding judge sa RTC Branch 56 sa may syudad sang Himamaylan sadtong Setyembre 7 tuig 2022. Nagadangat naman sa 62,000 ka pesos ang ginarekomendar nga piyansa sang korte para sa temporaryo nga kahilwayan sining ni Pabiliar. So karon nagkahunong ini sa custodial facility sang Binalbagan PNP. Balita nagikan sa Banwa sang Binalbagan, ini ang inyo ka-aksyon. Aksyon VJ Pasible, una sa balita na sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Dagang salamat Aksyon na Vidya Pasible, balita gikan sa Banwa sang Binalbagan. Sa mga kaaksyon ta, constipation ang problema ninyo. Aring constipation no, para mabuligan nina, balukang constipation na muning iloy-iloy sang tanan nga mga diseases, mga Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, illegal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ila nagapating nga makaluwas sa ila nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog.
kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga pasiwala nga na-traffic to or na-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang big factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Pasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa aming Diyos. Sa Diyos. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss no, sa Barangay Mailon. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periyos ni nga mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapos sang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga. Kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga pumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga
mga check up diri hatag ang mga bulong kag vitamin sa mga bata manang damo gid salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpangunan ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. Una nagapasalamat ako sa Aksyon Radio nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radio and dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DSW nga naghatag man sang ila oras sa pag atipan sang ako mga tao. So again, mga agakag madamog ini salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sang Barangay Mailom. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa diri nga purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amuli nga limuon or hilikoton kag pagapasalamat dito ay nga nakabulig kamo di sa amon. Lang sila. Regarding sa Aksyon Radio Bacolod, pasalamat din sa PM nga ginatag sa amon paghatag sang medical mission diri sa Purok Kalubihan 2 nga pasalamat din nga yung patigayon ng mga activity together man sa amon nga CHO kag sa amon nga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagpasalamat din sa Aksyon Radio Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radyo Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod, kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man, inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Mayong aga sa liwat no, nagapasalamat ako sa tanan nga mga staff nga naghatag sa amon sa mga bulong. Ako gali si Alma Donato Banguyo, taga Puro Kamutihan 2. Dabaw sa tanan kay Kapitan Ay, sa iyang mga kaupon ng mga opisyalis, kag sa tanan nga mga doktor nga rin napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwat may mga. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga hatagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kung daw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba di ka? Agay ka, maluoy ka! Hindi siya magpatya! Mensahe
sang paghigugma nangari sari nga mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Dumagya ka na klase sa matay! Dumagya ka! Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga, This is Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Ayos, sige, alang-alang na ta sa tiyempo dari sa atong sining pangalagad mga kaaksyon namon sa kahanginan. No? Salamat gid sa inyo sining pagkigupod, kinakits kita buwas dari sa Aksyon Balita Banat Bulig, Aksyon BBB in short. No? Standby na sa This Is My Life, sunod na sa Diligi Lamang Madugay, upod kay Aksyon Welma Sugaton. Ako naman ang inyo sining kaaksyon sa kahanginan, Aksyon Rex Kantong, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman ka-edisyon sang Aksyon Balita Banat Bulig. Tubtob sa masunod ka edisyon. Sa liwat, madamong salamat sa inyong pagpamati.